Mga puso, healthcare utilization rate sa probinsya sa Iloilo nagapangaduha sa pinakamataas sa bugos nga Pilipinas. Average daily attack rate sa COVID-19, 2 kapilo ang pagtaas. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagasunod sa Olongapo nga may 64.9% ang healthcare utilization rate sa probinsya sang Iloilo ngayara sa 52.25%. Ikaduha ini nga may pinakamataas nga healthcare utilization rate sa bugos nga pungsod. Apang paatag ni Governor Arturo Fuensur Jr. nagapabilin sa gihapon sa moderate risk ang classification sa probinsya kag kontrolado pa sa gihapon ang sitwasyon sa mga district hospital. In terms of isolation beds, it's not a problem. Hindi siyang problema. Kadamaan sa positive na ito, kung lang aton nga mild cases is 95%. Damo sa pasyente na ito, ara sa ospital positive, pero wala sila sa COVID-19 nga symptoms. Sa piyak sining sandig sa datos ng Iloilo Provincial Health Office, duhagid kapilo ang ginsaka sang average daily attack rates ng COVID-19 sa probinsya. Kung ikumparar sang Hunyo sa mga tuig, on silang ang Adar, apang sa subong nga bulan sang Hulyo, naglabot na ini sa 33. Sa 62 ang na-record nga new cases, samtang 5 naman ang new deaths. Sa pihak sini nagapabilin nga asymptomatic ang 53% sa mga nagpositibo. 53% are asymptomatic, meaning wala mga signs and symptoms pero nagpa-test lang, nagpa-swab, either incidental ang kausa nga nagpa-test sila, for example, nagkadto sila, nagpa-admit sila for other causes, and paglantaw gin-swab sila kag ang ila folks nag-positive. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.